Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:03, maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini, sa Action Brian Morden, mag-updanay naman kita Tob las 9:30, sining adlaw sang Martes, Oktubre 12 na kita, 2021. Aksyon Hotline. Bukas ng aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sining nga text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Hotline. Samtang 74 dias na gid lamang ang nabilin kag Pasko na, kag 81 dias ang nabilin paribag-o nga tuig naman ang aton sining alatubangon sa 2022. Aksyon Hotline. Anong ba lang dalag ko nga mga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang aga. Aksyon Hotline. I-check ta karon dugay ang patrol, isa ka persona na sapuan nga patay sa sulod sang iya sining nga salakyan dira sa barangay Jess sinigid lamang nga aga. Aksyon Hotline. Sa Bredco gyapon ini, ang Bredco do hindi na niya kuan, do ni lugar nga makabig naton nga safe na gid kung ari kas Bacolod kay do kadamo na gid sang ginapangwigit kag ginapangmatay, ginapangtero sa nasambit nga lugar mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sa nagligad lang to nga gabi nga may ginluthang da nga nagapanglakaton nga duwa ka mag-abyan. Subong may ara naman sang isa iya ka Innova nga nagaduag sang puti nga nagaparking lang sa kilid sang dalan, igo lion, may patay sa sulod. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita lokal mga kaksyon, check naton karon. Kung ano bala ang tikang kagiho sa mga transport organizations or sektor diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental matapos nga sumaka na naman ang presyo sang gatong. Hindi nilawg-lahog nga pagsaka kay 1.50 iya sa diesel kag kerosene and 1.30 naman sa gasolina. Ang gasolina, ang premium subong, Action Dorel, ano nang imo ginatugong premium o kuninang mga gold lang? Namusina, di ba muna? 61 ang litro. Aksyon Hotline. Grabe. Tiko na sa lakyan mo ni do dahak-dahak ka gasolina, iawan ka gid ka gaston may pamag-commute ka na lang. Ang diesel mga kaaksyon nagahamboy na sa 50 kada litro, halin sa 34 ha. Aksyon Hotline. Makon mo na nga di sa magsaka, imo nga halos sa 3 na kabulan ang sinakaay, ginatrasan niya lang ta ka isa nga 50 sentimos kag 30 sentimos sa kaanya kita. Sa pagbulubanta ko, do 14 pesos to 15 pesos na ang saka sang nasambit iya nga kada litro sang petrolyo. Aksyon Hotline. Ang aton siring nga mga kuan, ang aton siring nga mga opisyalis sa gobyerno, way nagid ka imik subong. Tikom bibig gid sila. Kumbaga daw, ginzipiran gid ang baba nila sining ginakabig naton or ginimplementar nga regulation law
mga kaaksyon. Way pulos ka mga opisyales ang gobyerno maginamo sini duway nagid sila balor kita sa ila. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri sa lokal check naton karon kon ano ni ang EO nga ginparayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran tinalikdan nga adlaw nga may ara sang ginadihon nga executive order ang alkalde nga dulaon na lang ang swab test mga kaaksyon sa mga biyaheros naton pasulod diri sa syudad sa Bacolod kon ikaw 100% nga bakunado na. Kanamo sa nagapinamangkot subong kon ara na malang na nga isulo sekreto tapani kag padugayan tapa kon may ara na gid man. Halin pa sa nagligan nga adlaw nga pinamangkutan na isang publiko kon ano na ni kumusta na ni. O si saon tribig karon galing medyo nagsako ang numero ni Madam M. Anghaw no ang aton sining OIC subong sa EOC. Why naman ko ibang nga tawagan na amo malang na kay madali-dali naton kag serbisyo publiko gidya si former city administrator M. Ang. Bisan hambalon ko pa ni nga butuhon yun kay gapapili ni subong councilor for 2022. Kikita ko man ton nga halin pa sang konsehal idi sa sang unay mapisan gid man ini. Oo, ang kapisan sa isa ka konsehal o kon isa ka opisyal hindi lang kay sa puro lang tayaton attend man sa sesyon labi na gud kon konsehal ikaw. Sometimes hambal-hambal ka man sa publiko kag libot-libot ka man sa barangay. Sige, ang iban nga balita lokal karon tutukan ta sa aton sini nga pagpangalagad makaksyon diri sa Action Hotline. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Ang mga balita dito sa National Makaksyon kung COVID-19 ang paghahambalan ang curfew karon dito sa National Capital Region. Ginahambalan nga amat-amaton nubo ang mga inuras sang ila sini nga curfew. Dito sa Metro Manila dapat gani inangkuan mo sang una sa way sa pandemya ang curfew nga anyway ni ginasapa kay nga 24/7 tuya ang tawo walang tulugan. Di kay gin pandemya kita gin COVID-19 kita ginhugot ini ang ekonomiya medyo disgrasya gid no kay dito sa Manila may mga tawo tuya nga sa gabi nagatrabaho kag sa adlaw nagakatulog. Kumaga daw gin tunga nila bla para hindi maginutok kay grabe na gid man ka crowded to sa National Capital Region. Check tanay karon kay according sa mga aton city officials dito sa national, natun-anan nila nga panubuon pagid ang number of hours sang curfew dito sa National Capital Region. Anong rason? Nagnubo-nubo na gid man ang kaso ni COVID-19. Dumduman yung nagligan na gabi, nga ginmuno ko sa inyo, nga ang DOH kag ang PAGCOR nagadihon sang guidelines nga magapanghatag sila Action Henry sang 1 million pesos raffle draw sa tanan nga nabakunahan na. Pwede ka ka-intra sa ila sini nga raffle draw. Kag hindi 1 million pesos lang kundi 3 million pesos ang ipanagtag nila sa bulan sa Disyembre kung ikaw naka-intra dira, pero hindi ka man pwede ka-intra kung hindi ka bakunado. May ginhambal ko to sa inyo nga i-text nyo lang inyo sa nga kompleto nga ngalan kaya i-send sa amo nga number. Now, nakit-an diri ni Albay representative iya nga si Joey Salceda, namian ko na siya kay ka-vocal klase congressman, no? Damo siya may nabalaan nga pro-people, pro-Pinoy. Now, nga ton, nga confirm ko gini siya mabasahan kag mabalitaan ng iya. Hindi lang for the district, kundi siya nagarepresentante. Ang iyaya nga mga balita kag mga news siya para sa bugos nga Pilipinas. Hambal niya dire, siya tani ang DOH kag PAGCOR, labi na gid DOH. Why na kamo dapat nagpa-raffle pa? Nga sa diin isa man lang katawo ang makaangkon sang 1 million pesos. Muno ko na sang ligad mo. Siya inintag 100,000 ni mo na kanugon sina. Siya kung ginpang himo nyo lang ng insentibo, nga ginagmay lang niya, para kita tanan makatilaw ang mga tawo kag makapabakuna gid ang halos tanan, amo na dapat ang ginhimo nyo. Ang ginihimplo diri makaksyon ni Salceda ang mga trabahante nga hindi makatrabaho sang isa ka adlaw labi na gid ko no work no pay ka, tinga mapabakuna kay moya kay siyempre pag absent mo na way kay gidya karon sweldo. Kay no work no pay gani. Ting gusto niya, dito nyo na lang tayo naging buhos sa mga empleyado nga hindi wala nakapabakuna kay wala ga-absent kay mga dulaan sila sweldo.
hindi kay ihatag nyo sa isa lang katawo. Action Hotline. Siya nahimo ganin isang Davao area to nga mo sina karon suluhon sa isa katawo lang ang 1 million pesos. Action Hotline. Kabay pang pamatian ini isang DOH, hindi pa man ulihi ang tanan. Nami man nga tikang sa DOH pro do dinalok black do sila lang isa lang katawo yang makatilaw. Action Hotline. Sige, las 8:12 na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaaksyon, tiambal ko sa inyo kina, sumaka ang presyo sa petrolyo subong gid nga kaagahon. Action Hotline. May mga grupo dito sa Metro Manila nga kung nagaayo sila nga dulaon kung tani anay suspendihon ang excise tax kung di magsala daw 6 pesos. Ini mo, sa sulod lang sang duha ka semana, ang excise tax sa mga petroleum products naton para magkabawi-bawi kita kag basi mag-lower down ang presyo sang kada gasolina kag krudo mga kaaksyon. Action Hotline. Pero pakalunan ta na kay diri sa aton sa Bacolod ay am pretty sure nga aton siri nga mga transportation group man nagapreparar sa ila sinisinggitan kay sa Manila to nag-ayo na nga madugang 3 pesos mga kaaksyon kada person sa plite nila tido ka bugat na gid. Action Hotline. Diri sa Bacolod kag Negros bati-bati ko 2 ka pisos ang ayuon nila nga pisaka ay kaluluoy ang konsumidor. Action Hotline. Oo, kung hindi sila magpasaka, makaksyon sa mga plitihan, kaluluoy man ang mga driver. Oho, way nagintas ni pasingaduan. Action Hotline. Pero pakaronan ko na, kay unahon ko na yung patrol, maybe nakaplastar na sa Action Eden Abuso, sining isa ka Innova, puti, nga nasapwan, nagaparking dira sa barangay Jess, sa kilid sang Katigbawan, igo murahon may tawo nga patay sa sulod sang salakyan. Action Hotline. Nakilala na bala ini, sinuni, nga aara da siya, ginwigit lang ni, may igo sa luthang, ay amo ni mga palamangkutanon karon. Action Hotline. Nga ginaplastar sang aton sila nga patrol mga kaaksyon kay Bacolod subong daw Cabladi City, nagid puwerte na gadugo or gahibi ang simana nga wala sang patay isa o kun duwa. Action Hotline. Sige, las 8:14 na, okay ni siya Action Doors. Patrol, sinibat tinil, ara na siya gali. Patrol reports. Action Eden, good morning. Natabo. Action Ed. Good morning, Action Bry. Daw nag-promo ka lang na ba? Good morning, Action Bry. Patrol Yes, reports. Sige, go ahead. bago lang yun nag-abot ang taga Soko kay Ina para dire ang mga kapulisan alas 6 subong Aha. alas 8:15. Bago lang nag-abot ang Soko, actually nauna-una pagani gamay ang Abe Funeral Home. Pero Aha. are di gyapon kag unidentified ang bangkay sang sining isa ka lalaki nga nasapuan sa sulod sang iya sa lakyan dire sa may bread support sakop ini sa barangay Jess, siyudad ng Bacolod. Ang posisyon Action Eden. barangay Jess. Action Eden, pulo plastar gamay kay daw kaku hangin inang gagahod guru ay na, hangin. Sige. Puwerte ka hangin Action Bry na sige matambok kita di sa piyak na side. Pulo panago Sakop dabi ini sa sang- Oo, pulo panago di sa mga tigbaw be kay hindi maintindihan ang imo tingog kay hangin mas kusog pa sa tingog mo. Kalaway. Oo. Ginatabunay ko na lang Action Bry ako nga may telephone. Pero anyways, ready gyapon ang bangkay sang lalaki sa sulod siya sa lakyan. Bali ang salakyan facing na ni Pagwa bala, bread port. Kag may bukas ni gani gamay ang iya sining bintana. Actually, Action Eden, I'm sorry gida. Magambal kita breed port. Ini, di ba ang breed port kalapad-lapad sinadira, no? Antes ka yes. makasulod dira Action Eden, may mga gwardya kita mo so dira gina siya nag-agi sining mga entrance or exit dira nga may mga gwardya mo na. yes, dire gid sa may gate 1 gid sa entrance exit gid ya Action Bride. That's why nga una man nga naka-report di kay Ina ang mga ang mga gwardya dire sa may gate 1. Aha. Oo. Subong gina-process bisang Soko kay una-una din gabot makaina tapos ang kapulisan si DRMO tigin declare nga wala na sang signs of life ining lalaki Action Bry. Ari subong si Major Ramel Sarona Action Bry makuton ta bala para sa dugang pa nga mga impormasyon naton kay kaina pa ni Action Bry mo nga ready dali lang gid Action Bry. Oo. Sir, good morning. Like sa Action Radio Bacolod with Action Primor. Sir, kamusta ang sitwasyon sa ari? Anong may tanaw mga gabi? Tulod. Walid
di sa initial na check sa sasalakyan kay sa tao itong gatawag sa sa video yun lang sign of life tapos ang sa sunod sa sasalakyan may man sa isa niya na disarrange bala or na may mga damage wala man. Oh, anong incident, sir? Anong mga pagkabutakan? Sabi din po sa kami state na isang black isip pa nila ito kung niya gining armas ang identity niya may balang sa karon kung makumpleto na ang pag-process ng tuko at kung may mga pilas na wala para mabalata pagkatapos na tuko. Sir, may ara ka mo na makomunikasyon sa break. No? Like, kung manifest mo na sa piyak, kung nalin sa piyak patabok din. Bali, gagawin din sa tapos sa municipal police station, in patik ka to, kung may record niya sa lakyan, niya halin sa Dumangas, pagkatos sa kulot. Nahulat lang kami sa feedback sa ilan para mabalaan na kung halin din siya sa panay. Mga pila ni edad niya, sir, man? Estimate na naman, mga 50 plus na siguro niya. Tapos sa reported niya ni sir, tapos pagtanaw ni siya, dugay-dugay na di sir? Ako possibility nga tagahapon pa niya dahil tungkol sa discoloration sa iya lawas. Mga lalaki, sir, no? Yes, silang lalaki. Oo. Nag-amuma lang na siyang nakita niyo kaina, may mga nagagawa lang kalinga. Oo, nagagawa ng liquid. Mas kita pong sige pag liquid. Tapos ang bayo niya, ang brand. Tapos itong nga color, white at red combination. Tapos naka-shirt malang niya. Oo. Nga itom. Oo. Tapos, Innova, sa lakyan niyo puti, ano ganin niyo, sir, ang iyang plate number? Foxtrot Alpha Charlie 2840 ang plate number. Sige, so, sa karon sa mabalana, sir, no? Kung maano na, para sa identity. Yes, mabalaan ni karon. Sige, sir, sa action driver, sinedit na sa mga bamakot, teenager sa Rona. Sige, be, ayo tabi sa iyabi, Sir Action Eden, be. Yes, sir, natin sa action driver pa man. Sir, good morning, Section Brian Morden. Ining salakyan, sir, ano ni sir, kapagwa from the Bridco facing, ano ni sa sir, Pabukid? Yes, pagwa ni sa halin sa bridge ko. Sir, naka-check kita dira sa gwardya sang Bredco kung saan o ini siya nagsulod na talupangdan bala nila kay do gahatag man na sila daw ticket sa entrance. Based sa statement nila kagani allegedly kagahapon pa daw ni. Pero mo naging tikta gani sa Dumangas Port. Kasi wala dito gini gasakay ang among nga salakyan para mabalaan ta kung saan o gini siya nag-abot diri sa Bacolod. Okay. So meaning din naton ma-check kung nagsulod na siya kahapon lang kag nag-standby, may posible gali nga ti bag-o ni siya abot diri sa Bacolod do kahapon lang. Amo nang bot silingon, sir. Oh, yes. Amo to gin tikta naton. Gahulat na tabi sa feedback para mabalaan ta kung ang eksakto nga oras kag adlaw kung paano kita nag-abot diri sa Bacolod. Sir, na-check sa sulod sang salakyan, may armas sa sulod? Yes, may armas sa passenger seat. Tupad man Sa tupad yagid mismo, sir? Sa tubang. Sa passenger seat. Tupad mo sa iyalawas. Okay. Sir, I'm sorry, gid sir, kabalo ko ang soko ginahulat pero base may initials na kamo. Ang iyang sining nga mga doors dira, sir, may sign of inabalang gin-open or force nga situation. Wala kita niya damage or gin-force nga open. Kay pag tignan niya open man lang iniya portahan pero wala ka nakita na gin-force malak or may mga damage ang salakyan. Okay. Action James, ang mga pictures of Action James, liw ko tira tanan mga pictures tada, no? Sir, I'm sorry. Sir, ang subong, nakita nyo may pilas siya kundi dapit, sir. Bisan sa lululi lang. Wala siya pilas. Wala pa kami nakita nga visible nga injury sa iyalawas. Okay. Dugaduko siya, sir, no? Dugaduko? Yes. Dugaduko siya. Sa iya nga manabila? Yes. Dugaduko siya. Pero wala kita jasan daw siya manibila siya na pulungkuan lang. Daw ka sanding, daw ka hilay lang daw ang ulo niya, dugaduko. Okay. Oo, galing kita may armas, no? Anyways, inang armas, sir, duway pa man niya na bunot, halin sa daw holster yan na, sir, no? Why naka-holster man?
butang lang dito sa pulungkuan. I see. Sir, ang gesture niya, sir, anong inyong nga suspetsa? Pulis, army, o kondo ka simpleng tao lang? Kaya nga may armas luthang. Although, kabalo kita nga may mga private person nga may armas. Giban, pero nga ado kahayag sa armas niya, ara sa gwa. Sagwa, the possibility nga members nito sa law enforcement agency, pero i-check din pa nila natin kung ano nga unit. Kay di sir kita sa black nino. Amo nang din ano pa ginapan, din-check pa natin. Aha. Why man, sir, basiyo sa palibot ng salakyan, sir, no? Wala. Why man, ano? Sige. Why man mga buslot ang salakyan, although nga basi, if in case gid man nga ginlothang siya, abi, pakadto sa dalom, dito sa sa floor, dira sa salakyan niya, inaway pa naton ma-check, sir, ano? Wala kami nakitaan nga mga buho or dami kay salakyan. Aha. Sige, dira lang kita anay. Sir, salamat gid sa time. Good morning. Action Eden. Good morning. Thank you so much, Sir Action Brian, si Major Ramel Sarona, nga nagasulay-sulay sa Manggitubong. Oo. Kahit nagbundak naman ang ulan. Kaya na nagambal pa siya gani. Nga mayo na lang, wala pa na sang malaing ginhawa nga nagpalapit. Diri ako nako sisa nga may bangkay abi sa sulod. Kaya basi may bukas na mga pertahan mo, basi wala may grabe gid ang interest ng iban nga ibutang lang diya wala sa higat ang bangkay. Kwaon ang salakyan kay may mga pagkabutang pa daan sa sulod. May mga anong mga sa sulod, Action Eden, aside from armas? May mga personal nga kagamitan Action Brian. Why pag hindi mabala, Action Eden, kung halin gin man siya sa Dumangas or Iloilo, anong ginsakyan nga roro, ano? Wala pa Action Brian kay nag-coordinate pa sila gintanaw ang manifesto kung bala pasulod di siya or halin di siya bigagapon nagpauli lang man halin di kag nagpauli man di kagapon or halin pa to dito sa panay Action Brian. Sige, anong sitwasyon sa Action Eden, anong ginaplastar da? Ang gina-open na ang Sansoko ang salakyan so ginausisa ang bangkay makita naton may mga discoloration na siya gani medyo bloated na iya lawas. Na indication gusto no kay Sir Sarona do kagapon pag Action Brian kag di makita ta kay nakita man nila ni Sir Sarona ang iya ni nga drivers side sa driver's side wala Action Brian ang pertahan medyo open kag ang isa niya kakamot ara sa handbrake kay kung kung tanawon mo parallel man ang iyang parking nakaparking gid sa balasang mayo hindi kay do dali nga parking kag wala di kuan mo wala di sang katupad gid ng mga panimalay may warehouse di pero do sirado nga ang bali Sir Sarona kung dako possibility nga atake sa atin kag kung kitaan siya nakapangayo sa pulis dayon kasi nadala pa sa hospital kag natabangan kay amo tong initial man sa taga-CDRMO nga dako man posibilidad ginatake siya kay amo to excuse nila sa mga nagkakaon may mga fluids pala nga nagagwa sa iya sininga silong kag sa iya sininga dulungan. Anyways, mga initials kapag lantaw no to ng patrol Action Doors. Action Eden ara ka lang nadula siya, no? Ina mga initials nga lantaw sa aton sini nga mga rescuers didto PNP ang ining bangkay mga kaksyon mabalaan ta gini karon pagkatapos nga mabuksan sang soko, ano? Pero ang pamangkot may ara sang armas luthang. Kag ang armas luthang ara yan butang sa kilid niya. That's why nga kita nagduha-duha ng pamangkot kita Action Eden kung may posibilidad ba lang miyembro sa authorities naton. Sometimes may ara-abi sa mga pribado nga mga tao nga may mga lisensya ang mga armas nga ginadala nila. Pero do kay posible man Action Eden kung may lisensya armas mo dirang butang skilled mo kay daw makitaan lang. Action Eden. Yes, Action Brian. Sorry, may Pwede ka na kasulod sa aton nga patrolman kay ang hangin do ka bagusbos gid ka pigaw gid no kanugon sang udyo naton. Action Brian. Ara ka. Ginatabunan ko lang ang microphone kay porte gid ka hangin kay ari kita diri sa gwa para makita nato ng
sitwasyon kay ginkuha naman sa Oo. Abe Funeral Homes Mhm. ining bangkay kag ikuan man ipakustudiya maninila sa kapulisan Mhm. ang mga ma-recover diri nga kagamitan tiya mo nang ginahulat-hulata nga makuhaan bala sang ID Mhm. para mahibaloan ang iya sining identification na amo tong ngambal ni Cesar Rona kaina nga mayo na lang nga wala sila may nakita nga may forcible entry bala kumbaga kay hindi siya no signs of theft bala or pagpangawat abi Mhm. kay ara lang man intact ang iya sini nga mga kagamitan Mhm. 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 sa do mga kita ta kasi sa sige lang tiyo gabi ang aton sini nga Facebook live na pero ka Facebook live sa kina Mhm. ano ni ng mga 50 plus ang iya sini nga edad Mhm. Naka-white Medyo- t-shirt siya, no? Naka-white t-shirt, Lee. naka black, red and white nga Combination. sakot bala. Aha. Oo, combination. Kag naka-blue nga Aha. shorts, Mhm. kag naka-chinelas. Hindi bi gidambal tagid nga do medyo dakoon siya kay hambal ni Cesar Rona nag-bloated na niya lawas mo. Kag do, do bigotilyo siya? Action by? Do bigotilyo siya? Oo, Aha. correct. Kaya mo na dito bang ginkuha na kag dugay-dugay base may update naman ang atan sini nga kapulisan with regards to the identity para in kaso makapabalongan sa pamilya pero mo tong panawagan nga ang iya sini nga plate number FAC 2840 Mhm. Sige. Yes, Action Bay, para sa dugang para nga update mabalik lang kita report especially sa identity sa ngapan sining nga bangkay Action Bay. Okay, ang kwan, ang plate number amo ni dako makabulig karon sa pamilya mo, no? Check tara Yes, na karon. correct. Pero ang matong pangabay galit ni Major Sarona nga tani hindi lang ni sa rent a car. Kaya base may possibility man bala nga base rent a car o kung ano ang sitwasyon. Aha, sige. Live diri sa may bread ko sa Kusang Barangay Jess sa siyudad sa Bacolod para sa flash report o kung sa update report kay na sa flash report Action Eden Agosto unan sa Balito Reaction sa Bacolod Action Radio. Salamat patrol, check ta na karon na. Ang dugang detalye angot siniway pa kita pangalan, no? Malaan ta gani karon pagkatapos ang soko kung may mga kapilasan ini siya kun why. Pero karon dugay-dugay sa Action Eden balikan tamang gyapon ha kay tutukan ta ni anay kun ano mga tikang sa mga transport sa organization diri sa syudad sa Bacolod sining pagsaka sang presyo sang gatong. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. God bless man da mama. Rizal Balsimo, naga-monitor man. Abilia Delfin, hello, good morning. Watching from La Gran Hala Carlota, Siribog, Tao na Yuki, Tanaw na Peppa Pig. Peppa Pig lang. Makapahiminong Lablab Yuki. Amo man sa balay ba? Rochelle Fulgencio Susana, Nestle Exaltado Banaylo, may gun sa sulod sa lakyan niya. Milili Oligo, nagamonitor sa Bunny Cave, Tangub. Salamat gen. Lerma Umadhay Leda, sa Barangay Mansilingan. Jin Oy Siser, Milili Oligo. Okay, sige. May naghambal ba si cardiac arrest na? Si check na karona. Lee Gay Villares Achivar. Good morning, watching live now. Ramon and Lucy Talok, Bago City. George Gargasiran, hambal niya cardiac arrest guro. Check na karon. Renabel Gamboa, may identification sino ngalan. Way pa. Okay, balikan ta na karon ang mga amo sila nga pamangkot. Edith Panta, good morning Action Bray, monitor lang kami Noel Amar, Alex Montesa. Bray, monitor lang kami Barangay Ayungon, La Carlota, si Edith Panta ato. Thank you good, no? Joby Monares Araman, si Milili Uligo, Tamyaw Please, Vanessa Star Mayo, Jinky Dayalagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Sige, balikan ta karon ng iba na, no? Para makarelax man ko sang gamay. Hindi ka mo maghalinda, paki-share lang sa aton nga live. 8:31.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Good morning lang kay Lito Dayap. Salamat gid si Tomas Braniola Araman, si Connie Dormitorio, naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagad. Salamat gid ano. Si Rinido Aldea, salamat man dira sa Manalimsim, Hinubaan. Salamat gid ano. Si Christine Minies Villalubos, naga-monitor man sa Pandanon DSB. And Milili Oligo, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, alas 8:41 na sa aton sini mga kaksyon nga pagpangalagad. Sa nambal ko na kaina, subo nga adlaw, surprise kita, no? Sining mataas nga presyo or pagtaas ang presyo sang nagapangunang petrolyo, no? Nga 1.50 gid ang litro sang diesel diriyo, kag kerosene mga kaksyon, kag 1.30 naman ang iya sang gasolina. Kung sumasumahon naton mga 14 tubtob 15 pesos na ang ginsaka sang kada litro mga kaksyon, umpisa nga halog-halogan ang sitwasyon sang pungsod Pilipinas batok iya sining COVID-19.
And ining ginatawag nato mga kaaksyon nga pagsaka sini gin reklamo na inisubong didto iya sa mga utod ta sa Metro Manila, no? Labi na gid sa grupo sang mga driver, mga kaaksyon. In fact, may grupo nga nagasinggitan nga kung pwede suspendihon anay ang pagpatuman sang gobyerno sining excise tax, mga kaaksyon, no? Agod nga mag-nubo-nubo liwat ang presyo sining nasambit iyang nga si petrolyo. Ang iban nagasinggitan karon dito sa Metro Manila nga mangayo sila liwat dugang nga balayran sa plite sang commuters naton ba kaluluoy. Dugang sang 3 pesos. Tido kadako, no? Dobulubog at nagidi nakatama pero way sila mahimo kay ti ang mga driver naton kung hindi magpasaka sang plitihan nila, sila man ang kaluluoy kay nagasaka ang presyo sang gasolina. Magpasaka presyo ang gasolina kahapos lang. Pero kung mangayo dugang nga plitihan ang mga driver ta, mga budlay pa sang proseso kag luhod-luhod sa Land Transportation Office or sa LTFRB, no? Kag sa gobyerno, of course. Amo na ang sitwasyon kasubo sa aton nga pangabuhi, no? Anyways, check nato ng patrol, mga kaaksyon, this time. Kagin pa check naton kaaksyon Eden Abuso kung tagpila na gid ang presyo subong sang kada litro, no? Kay nang akon haom lang to mo kay hindi man mabag-o sa akon ining mga presyo kay nagapa tubil man kita, nagapatughong man kita. So ginhom-haom ko kung isa gani magpatughong ko action doors, abot yung ginahimo mo ni gapiyong ko sa gasolinahan. Kagi connection hands, nga magpatughong ka, paglambot mo sa gasolinahan, kuot ka na lang kwarta ka magpiyong, kaya di ka gusto makitaan ang presyo sang kada litro sang gasolina kag krudo. Balikan taming patrol, Action Eden Abuso. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bray. Ang aton sining Action Eden. Kabati ka sa ambal ko. Ano? Siling ko, kagi ka patugho nga paabot mo sa gasolinahan dahil mo palibat-libat kag magpabulag-bulag para daw di kiling kita sa presyo. Oo, kagi ka na. Wala ka man choice mo, no? Away kagid ya. Way kagi perde gid taya mga maninguha na lang kita pero take kung isa daw kinanglan taman awayon in Action Eden. Balgani sang iban mabakala lang ko gasolina kag sindot. Sa lakyan mo. Isa lang na kalitro mo, ubos na mo. Grabe, habang mo ikapto na ni Action Bray. Nga sunod-sunod nga semana nga pagsaka sa gasolina. Gasaka lang yung gasaka ang hilanat. Kag kung magnubo gid man, 2 centimos lang man. Pero subong ang gasolina 1 pesos and 30 centavos, tubtob 1 pesos and 40 centavos kada litro ina. Ang diesel may pagsaka sang piso kag 40 sentimos kag tubtob piso tubtob 50 sentimos man kada litro. Kag ang kerosene same man, Action Bray. Ang gasolina lang gid ang medyo nanubuan gamay sang 10 sentimos gid lang ang ila sining diferensya. Wala labot sang mga pribado nga salakyan, how much more nga galibog man ang ulo sang mga driver sang de pasahero nga salakyan nga tungod nga wala labot nga may curfew kita 50% capacity pagidya ang ila sini nga pasahero. Amo nagkisabala ginalibugan Manila nga ti paano na lang hindi man kami ka biyahe alauna sa Kagahon kay ti alas 4 man ang curfew. Hindi man kami ka pa alas 12 tubtob bangod nga tubtob alas 10 lang man. Ang biyahe kag ti subong daan nga mga panahon bala labi na nagaulan-ulan gulpe may mga kuan man may mga ka-aksyon man kita nga ano na lang bala hindi magigausik sang kwarta being resourceful kay ti laban subong nagasakay taxi bala kay kabuglay magsigi ka jeep especially nga magtransfer tidugang pagid sa paugat sang aton sini nga mga jeepney drivers nga makahulat sa pasahero para masakyan sila na pila lang makasakay daan sa tiyak kung gamay ang jeep sa tiyak apat isa sa front seat pila lang nang ila sini nga bawi plate dugangan pa sang presyo subong sang diesel
nga parehas ni sa Petron ang diesel naton 53 action buy. 53, hindi, 50 lang guro action. Basta ano nga Ang fuel save nga diesel 49.95. Okay. Ang malasang Aha. presyo subong. Kag may V-Power nga diesel nga Aha. 53.95. grabe ka special na ginaiya guro. Oo, nga diesel. Sa Aha. imo na wala nga mga tarak-tarak, pwede na. Adra lang tayo sa 49 lang kay madlagan man nagyapon. Kaya ba ko, ang 100 pesos mo, duwa lang Dua ka ka litro. Depende pa na ako sa kapasidad ng salakyan mo. Kung si isa ka litro, pila ka kilometro. Diba, yun lang na kung kini ang imo salakyan. Kaya pakalambot ka pa sa imo sining kadtuan. Imagine, amakon mo Action Eden, nakita mo ang aton nga mga mga production sa mga salakyan tabla subong Action Eden, na mga Toyota ni, mga Suzuki ni, ano ning iban di, Nissan, basta mga mo nga Honda, no? Oo. Nagaamat-amat gagmay ang mga engine sa salakyan nila, may mga tag 0.8 na sila. Gina-design para nga hindi man maayawan ang mga nagabakal sa salakyan sang tughong kay nubo ang kaon or gamay ang kaon sa salakyan, ginapanubo Action Eden mo. Oo. Correct. Amo na wala action buying pares ni ang fuel save nga gasolina subong 61 Grabe, 19 centavos. Ang V-Power gasoline 62.69. Kalain na gid. Daw amo ning pinakataas guro subong ay sa history, oo. Daw amo ni sa action brake do usually 62, 63 na mo pinaka special balang gasolina. Kaya mo maning sa Shell Action Buy sa Caltex ang ila sininga platinum ga 58.85. Ang diesel nila 48.70. Hindi man ko magpate Action Eden nga ang rason sina diri amo ang gira sa ibang nga apong pungsod kay ang Afghanistan to daw ay naman gid ya gira gid to kay dalayo naman to nga area gid ya. Why man ko ga believe nga may connection ini sa pagbiyahe sa aton nga mga sakayan pandagat dira kay ti essentials man ginapasugtan man lang. Amo nang gusto naton pangitaon nga explanation sa mga petrolyo nga ini tag-iya dira kun nga ang ila permi world market la ni permi mo do mo na abi. Correct. Pero wag gito kabati sa mga opisyales sa gobyerno nga sila maga-explicar abi tun-an do mga apa sila Action Eden, no? Kag kung na notice mo Action Bray, diri sa Bacolod, abi mo ng presyo, pag or within Bacolod lang, amo to na notice ni pare sa kay ako be sa Shell ko ga pagasolina. Diri abi sa downtown area butang ta ang kada litro 62.95 paglambot dito sa may Manville. Ayun may Shell pa na mo, may taas pagid gamay, do wala nagapalario pero same company. Branches man na sila mo. Oo, amo man ang mga ginapulo pa bangkot man balasang iban nga mga motorista kadto mga outside Bacolod, mga outskirt Bacolod. Nga mahal man mo ang Talisay, mayara sa Talisay, sa Silay, do nagabatabat mahal nga nagapalayo bala. Tikis mambal sila ano ning explanation ni man kay wala man sang proper explanation sa mga konsumidor man kun mahal na sagwa sang Bacolod daw intindihan ta kay gina-travel pagid man na, no? Kabalo ka kada tiyog sang kwan ara na kada tiyog ta sang kwan Action Eden, kada tiyog sang ruweda sang ilang tanker na may bayad Action Eden mo. Oo. Syempre may add-on ginaya. Pero dito sa Oriental Negros may nagatimbre sa akon di kabrato ya sang gasolina kag crudo sila to ho. Ano na tapo diya sa aton man. Nga kadamo pa di daan sa salakyan sa syudad sang Bacolod alone pa lang na Action Buy akong tanawon mo wala kay sentro kita dire sang Trade and Commerce kita mo na sa SM gani bisan ano kapigado ka puno parking mo. Yes, correct kita yawan ka pangita ti mga gasolinahan hindi gid purdo ya sa aton. Mga hindi man pwede nga itulod mo lang sa lakyan mo kung lokdohon mo lang sa lakyan mo syempre kung may kadtuan ka pagasolinahan mo gid bisan pa paano. Labi na gid sa imo no do kung gisa do di ka nakalakat nga wa gid yang liabis tupad mo no. Okay,
subong action bra, actually necessity na siya mo. Correct na. Hindi na luxury ang hindi salakyan na. nga ginatawag. Necesidad na kay kinahanglanon. Do kumbaga do utility mo na nas balay mo ka tubi o kung suga ang sitwasyon sa salakyan mo. Hindi ka Yes. mabuhi nga wala sang salakyan kung kaisa, no? Oo. Pero may Yes. pero nami man kung may gasugat-sugat. Pero amo na subong nga ang imo si Sinta tani ibakal mo pa da sang pagkaon. Ang balon mo sige na lang sa balay na lang kumakaon kit paggas ko na lang. So nagligad duwa pa na ka litro bla mo. Subong isa na lang. Oo. Okay. Especially sa atong pandemic, do kuan gid super lugo. 20, nakabot 20, 22, pero di naman ko to pabor nga daw ara kita ya sa ghost ng sitwasyon ta. Oo, do ka lain naman to. Kagang ang aton subong nga gasol sa Petron Action Braya, 2 pesos na lang mag 1,000. Grabe na gid ka sulumpa. Anti ko sa gwa sa Bacolod na sobra libo na ni, no? Sobra libo na. Oo. Doon na dumduman kuya kagi ko bakal gasol para sa balay do 600 lang mo tibot kuliga. Oo. Yung 998 na ni man. Ano ni? Di kayo nagsaka agad sa Action Eden tapos ang tinapay do kamalagko na lang kadlagko presyo mo gyapon. Oo, 5 kape. Nag-adjust lang do abi mo do amo lang gyapon. Ang tinapay mo lang presyo gali kay gina-adjust na nila gali sa kabugat to. Yes, amo Yan sina. sa mga dira na lang sila ga-adjust. Ay, tido wala kita ni action bike kundi magsigi-sige ka maghimakas na lang. Aha, sige. Karon sa gabi kayo on taman balang patrol kay mamangkot mata sa presyo sa nagapanguna nga Balaklon kung anong epekto sining pagsaka sang presyo sang petrolyo. Action Eden, salamat. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Gin pa-check na lang ka Action Eden mga ka-action ang kwan ang aton sining presyo 61, 62, 63 na ho. Ang presyo sang gasolina. Action Hotline. Ang diesel iya solo 50 man may 53 gani susko Ginoo ano nang sitwasyon tadi subong man. Do nagbalik kita sang nagligad nga mga pila ka tuig to nga naglambot man ito sa sintaman mo sobra man kaagitan no? Action Hotline. Pero naglabay naman ang pila ka mga tuig nga nagakulo 40, 35 do amo na abi subong nagbalik sa normal abnormal Action Hotline. ang sitwasyon niya. Pero check naton dibi nga aton sini nga kwan ang aton sini hanay sang transportasyon diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental makaksyon kung ano ang mga tikang nga ginahimo nila sa sini nga mga tinion, no? Tira may nagatimbre sa aton, no? Dito sa Oriental Negros, barato to ya. Okay na kaagi ko na to sa may mga Dumaguete area. Kalayo sa presyo nila to ikumpara di sa aton. Ano ni mga tagiya sa mga petrolyo products ngayon? Nagapati sila nga ang kwarta kag ang kwarta tadis Negros ginapiko kag ginapala gruay. Online sa hotline. Online sa hotline. Are sa aton sininga linya si Sir Jesse Ortega ho sang Stone. Sir, good morning. Ako ba yan na yung aga at labi nagiging yung otog pala mayong kaliran. Grabe subong ang presyo Sir Jess. In check sa amon nga patrol ang gasolina 63, ang diesel iya daw may 53 man liwat. Sir, anong mga steps nga nahimo subong sa kaangay ninyo sir nga mga grupo sang driver sir? Well, subo nga, may expected nga malapot din sa guro mga almost ng 50 pesos per liter ang diesel. Aha. Kasi manera mo man sa gasolina. Mhm. So, ini sobra na ni, daw di ka makaya sa driver ni. Correct. Pag may pindinisig, siguro ka magulong patong labiyahe mo ka muna eh. Agoy. Sidugangan pag ingara ka tagatubang sa pandemic, Mhm. na nagiginang ilang ang biyahe, kaya tungod nga ng yuta ang pasahero, na nagasakay. Wala estudyante. Kaya mo nang matabugid na nga maunta talang ni sila dahil siguro iba nga mga driver ni kung hindi nila magwanta ni. Mhm. Kasi subong simula pa magsakam, naglabot lang sa 47 pesos per liter ang diesel. Mhm. Kung dugangan pag i-registration tapos, malabot sa mga sobra na 48. Yes. Siguro ba next week, siguro malabot sa 50 pesos. Mhm. Aha. Ang kada litro. Mhm. So sa kamo diri Sir Jess may ara kamo patigayon nun nga hinon-anon. Nagpapalo kami ng mga group ni petition for fair adjustment naman kasi
ikastara mo ng rason mo, hindi na makaya yung transport. Ang nga sitwasyon ng sinisaka bilis ng petrolyo, iwet ang kami yung iba ng ato sini, no? Balo mo kami nga maapektuhan ng ato ng mga riding public. So, however, hindi lang nga muna ang pangnagang ng mga transport sector nga kung magsakagan, mapafile mo na sa petition for adjustment. Mga pila, Sir Jess, ang plano nyo diri sa aton sa region? Well, actually, subong nila ang minimum per kilometer is 10 pesos. Kasi ngayon kami gumunta 2 pesos, additional 2 pesos. Additional 2 pesos kada 1 kilometer? Oo, kuda pero. Kay ang first kilometer na, amo na yung standard niya? First 10. Hindi mo per sport na kami mga adjustment na nader na 2 ka pesos. Per 2 ka pesos na per adjustment. Ang per kilometer hindi namin magtandugon. Sakit na nayak yung bayan. Per kilometer. Grabe na gina, no? So, diri sa anong posibilidad, Sir Jess, kay dito sa Manila ginasinggitan sang kaangay man ninyo nga grupo nga dapat may subsidy ang gobyerno sa mga driver na kaangay sini, Sir Jess? May panawagan ka ba dire? Kadugay naman ang subsidy na wala nang tulo pa. Mayarap man pasali sila o wala nang pa. Puro lista lang, lista-lista. Puro ang pasali. Kasi ang baros yung doon. Nagkadto kami sa Enrique. Sa Ernie Pinida sa assistant ng Mayor Beng. Introduce sa kami sa doon ng makakuha sang assistant. Kaya sa doon, hindi na wala po magdupa. Mga subject ang medyo mga alam ko. Hindi daw tubig ang LTPRB, wala magtulog pa. Nagupag yan, sila na katawo. Pili lang nila. Amo nang lain da, kay tara nga driver na halos nagahingalo na mo. Dapat subsidize nila ng transport kasi nag-servisyo sa pumuluyo. Pila na tama tani, Sir Jess, ina anang subsidy nga ginamuno naton subong sa panahon ng pandemya pa ina mo. So wala labo na subong ya presyo na ning nistoryahan tadi sobra pa nis pandemya. Sila tubaw sa pandemya, sila naman yung mga welcome companies ang presyo ng petrolyo. Kaya mo nang Bay ka kabalo nga mo ang backbone sa ekonomika, ang petrolyo product. Yes, correct. Kung wala na, hindi nakapagpagpon. Guba ang kunminiyata. Why na get? Down. Why na? Damo sinabi. Sige, hulat-hulaton tani Sir Jess ang inyong plano. Saan ang meeting nyo, more or less? Actually, mag-group meeting gimana ni matawagin kami meeting para may sudyana kung pilagin ang Panginoon. Kaya actually, hindi naman na opisyal ang nasiling mga 2 ka pesos. Yes. Itindi na sa council, kagbabod sa ito, kung pilagin ang Panginoon nila. Amo na budlay galing, no? Kay kon mag-ayo, dogang aplitihan ang mga driver, iagi pa sa process, kag kung din pa to nga mga LTFRB pamalabay, aprubahan pa. Bahay ka pa pitigin mo pa pag-petition. Kita mo lang na. Tapos kung may ara na gani, mabakal ka naman tarif nila. Tarif pa naman. Pila naman na? 400 kada sa lakya na, operator? Ay, purya gaba. Pero magpataas, presyo ya, kada Martes, why gidya proseso, no? Hindi, ito naman yan. Gumbrahan ka naman, tapos lang ako meeting. Nalabag pa kami meeting yung simana na para isurihan ang forma. Para mapurma kayo kanina sa official. Sige, Sir Jess, inform lang kami so that mapabalo naman ang public regarding sini. Salamat, Sir Jess. Good morning. God bless. Thank you, very much. Takyong bread. Hindi nagiging mo parang kayo may agasan. Yes, sir. Action Hotline. Initial 2 ka pesos sa next na nga tag-1 ka kilometro. Kabulubog. Pilang subong sa aton, di utso, no? Ang standard ta. First 4 kilometers, 8 pesos ang bayran mo, standard ta na. Ang another 1 kilometer na, tag 2 ka pesos. Ko dabok dako man, no? Tianon ta na karon? Way ta mahimo da? Action Hotline. Ay, susko. Purya gaba. Last 9, uno na sa aton sini nga pagpangalagan makaksyon. Balik kita dugay-dugay sa dugang pa nga information. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9:15 na. Action Hotline. Good morning kay Pasiano de la Banda. Nagamonitor si ni Matinion. Mangkot lang guys, may bagyo. Oo, si Maring, no? Bagyong Maring haling panisang nagligad nga adlaw, no? Rufino Ira Gabino nagamonitor man sa Dumanan. Jet Alarcon, may bagyo ko, no? Oo, sige, patiyugan ta. May bagyo ko, no? Kusog hangin, ulan. From Deca Homes kami, Barangay Kabog. May bagyo si Maring. Star Mayo, Hilaction Bry, we are watching kag listening gig kuno ho. Diri sa may big house, gaplay kami madjong. Sige. Si Marivic Rivera Delgado naga-monitor man. Grabe baskog hangin kag ulan. Ano may LPA? May bagyo Maring. Pero check ko niyo, ari may isa ka balita. Action Hotline. Kay mga information sa mga aksyon nga may plano ang mga magagmay nga kompanya nga hindi maghatag kung pwede lang sang 13-month pay sa mga empleyado, mga kaksyon. Action Hotline. Ang rason dire kiti gamay income nila bangod sang pandemya. Ti ang hampang di karon ara sa Department of Labor and Employment o kondule, no? Ti kabalo naman kita nga mandated niya sang layi ang 13-month pay. Magambal kita 13-month pay, kung pilang ginabaton mo nga sweldo, amo na dapat ang ihatag mo sa imo, kumbaga daw bonus na siya. Extra nga isa ka bulan nga sweldo mo ining 13-month pay. Action Hotline. Kung nagasweldo ka na subong 40,000, mabaton mo ginaiya 40,000 man. Labi na gid kung wala ka isa sulod sa isa ka tuig, 12 ka bulan, dira naka-duty ka gid iya, no? Way kabuhin da nga way ka naguntat abi, syempre. Kuan ka beneficiaryo kasi na sang 13-month pay mga kaksyon nga 12 or pilang ginabaton mo kada bulan. Action Hotline. May mga reports subong nga plano sa mga magagmay nga mga negosyante. We don't know kung nakadangat na diri sa syudad sa Bacolod. Kaya dito sa Metro Manila mo na subong. Pero tiko na mo ng huring-huring to, may posibilidad gina nga mga nationwide ina. Action Hotline. Nga kung pwede hindi maghatag sang 13-month pay. Pero check naton abi kay Sir Winnie Sancho abi sang gawa kay sila mismo nakabato na sini nga mga information. Kag ano ang ila sini nga reaction angot sini. Ang 13-month pay mi ara sa mga dlagko like mga bangko abi. Gabaton na sila kung pilang sweldo na daw tag 100,000 abi 120,000 amo nang batunon nila. Pero ang iban dira nagaayo na nga nubuon lang sa 90,000 para tax free sila. Kay kung kaisa gabaton katag 100 plus kag buhinan sang tax sa pagkadako-dako ganubo pang imo sining kwan hindi pa kalambot 90,000, no? Tinunugunan sila sa dira na lang naastawa, di na papasubra. Puro tema, no? Anyways, ina karon nga kaksyon nga mga reports nga nagalagaw, may posibilidad ina. Kaya hindi na pwede magwa nga lahog-lahog lang. Action Hotline. Oo. Tinghanay sa mga negosyante karon diri sa Bacolod, check taman kung ano ang mga plano diri kay ti layi ina siya. Hindi pwede mangin exempted ini sila because of pandemya. Pero kung irason nilang pandemya, base tagaan tsansa sang duli mo kaluluoy man ang mga empleyado maginamos na. Action Hotline. Amo-amo man na kontani mga kaksyon ng kalipayan kag ipamakal nila sa ila kinahanglanon sining Disyembre hatag sa kabataan bakal sang tigpipila diragod ma-enjoy ang pamilya sang bonus nila nga ini. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero sa aton nga linya Sir Winnie Sancho sang gawa. Sir, good morning. Yes, Brian, mayong aga simo no sa likod sang maulanon nga panahon. Salamat gid sa oportunidad no makainunanon kita sa inyo. Yes, sir. I-check lang namon kay ti masubo padan subong kay do hindi tamaan ka hindi naton malabot ang herd immunity posible sining pandemya. Tapos may huring-huring pa nga plano nga hindi paghihatag ang or hindi na maghatag ang mga magagmay nga kompanya sang 13th month pay sa on December
bangod sa pandemya. Ano sir naglambot information na sa inyo, sir? Well, may ara man mga speculations nga ato nabatian, pero unless there is a written order from the Department of Labor or from any government agency, amo na siguro makasiling kita nga matuod na. But then, that would be, Brian, that would be illegal, no? Kaya man ang 13-month pay loan ni siya mo. And kung hindi mo na ipag-ihatag, that would be a diminution of benefits, no? Sa labor code nagasiling that there is no diminution of benefits on the part of the workers. The existing practice na niya nga ginahimo humalin sang una, that would be unfair, no? And in the midst of pandemic, Brian, this would be an added form of injustice, no, sa workers na nagapamigado man subong tungod sang pandemya, no. So kung ilagid man ini ipatuman, question na mo ini sa korte kasi dapat pamatukan, no. Kung hindi makasarang ang gagmay nga mga kompanya, mga small medium business enterprise, dapat mangayon sila ayuda sa gobyerno. Kasi kadugay naman ang siling sa gobyerno, may ara sila wage subsidy, no? Sa pagkamatuod lang, nagakadto lang gani sa korupsyon. Ang bulto sa aton nga kwarta, no? Karon diriya i-deny mo pa, i-dingot mo pa yang para sa workers na kinahanglanon man na nila, Brian, no, at this point in time. Okay, way ba naton yagin pangayo, Sir Wen, si pandemya mo, pero dapat ya obligation ginin lang himuon na kag dapat si dule or ano man nga ahisa sa gobyerno, hindi man magbaton sining ayo sa mga kompanya kay kung naga-exister ka man ng dira, sigurado ko way kagid na puto ara ka lang gid ka sometimes do gamiton nga pandemya para lang gid nga daw hindi sila matamaan katag ka 13th month pay nga ini. Pwede? That's correct, no? Hindi ba nato malipod Ibang gani nga mga negosyante, gina-exploit nila mga workers, in the midst of pandemic, no? Pero business sa mga bikers. Mga delivery riders bala. Why ni sila permanent employment? Kay on-call lang ni sila. And then on schedule, no? Yes. Kag they are being hired by what we call third-party agency. Third-party, independent contractors. Di kunano matabo sa mga delivery boy ni. Why gidya sila sang kuwaon? Sa tutan sa tunga sinibilang tapiot kay manti ang negosyante siguro kung manira siya steady man lang siya no? Kag may harap siya gani guro gamay nga palulos. Siyang worker siya ang 13 months amo lang niya ang ginaasahan niya mo. Yes. Amo lang yung ginatanaw ya makapiyantiyan siya sa likod sang kapigadon. Di kuwaon mo pa. Masakit mo na guro, Brian, no? Why do you have to take away from me what is already mine? Ako na iya ara na sa layi. Correct. Di kadamo mo na sang iban nga pagi nga diri mo gid ipagi sa 13 months, no? Anti-people, anti-poor, and anti-labor. Okay, so amo tong mention mo kay Ida, if in case gid man, no, sigurado ko kon himuon gid man nila ini, maybe next month by November basi magwa gid ning information, una na kamo sir nga magpang malabag sini, amo sina. Correct. So now yan, nagkakuha kami, we are registering our vehement opposition on the alleged plan to withhold the 13 months, no? Kaysang nagligan nga tuwag, yung talawan man na nila, why man nila madayon, tungod sa mabaskog na pagpamatok sa mamumugon. I am sure, no, organized labor will file a case in court in order to prevent the government from implementing this unfair and anti-labor decision. Ang imo panawagan, abi sir, sa mga negosyante dire sa Bacolod kag Negros, maluoy man kamo kay kung hindi ni sila mag-ayo sa duli, si duli way man lang ni tani mo kag kay duli man sir. Go ahead sir. Si tani, no, ang mga negosyante man, mga kapitalista, si tanawon nyo man ang kaintangan sang mamumugon sa bungla, no? Ngati kung siling kamo nga way kamo ginansya, di ang kuha niya, ang mga mamumugon niya, gutom, gede mo, poverty. Amo ang ginatubang naton. Ikaw mo na lang dito, ni magbinag-binag ba lang, hindi na ka mo magapilar, hindi ka mo kasarangan. Then, find means and ways like asking funds from the government in order to compensate by loan or whatever, nga dapat ihatagin naton ang 13 months. No? Ang mga mamumugon man niya, dapat i-assert naton ang aton right, no?
under the law and under the Constitution, because depriving us of our right under the law would be, as I have already said, would be an added form of injustice to this in these trying and difficult times, Brian. Aha, sige. Mabantay kami ni Sir Sancho. Sir Wena, kay para niya sa mga benepisyo sa aton sini nga mga mamumugon. Angot sini amo man lang tani bakal ang panganan sa kabataan kag cake da or Noche Buena lada daw tinuntuhan pa sa mga amo nila. Bisan gani ko na lang, bisan pansit na lang na ya kag drinks na ya, pan-Amerikano, okay na sila basta nga may aralas na tipon-tipunan bala during the Christmas time. Sir Ben, salamat. Good morning. God bless. Thank you. Good morning. Yes, sir. Mabuhay ka, sir. At least naunahan ta, nga ayoon ang mga kompanya nga magagmay or dalagko man diri sa Bacolod kag Negros, please lang, hindi man, maluoy man kamo. Ang pandemya is pandemya. Why taniya, ang pandemya hindi lang ni kay diri sa aton sa Bacolod, bugos ni nga kalibutan pagkatapos ang aton nga mga empleyado nga nagapatay-patay das negosyo nyo, duwaya balor sa inyo. Action Doors, daligid lang. Ayon tadot ang patrol. Pasensya Action Doors ha. Balikan kung gamay yung patrol, kay base mera na sang initial nga ngalan or ano ang background sining nasapuan patay dira sa bread ko. Good morning lang kay Bel Miniosa, naga-monitor sa Barangay 35, mga Bacalso family. Salamat gid. Si Andy Salodares, ara man ho. Thank you gid. Star Mayo, nagapahalong sa aton. Lita Navarro, good morning sa La Carlota City. Andy Salodares, good morning. Nagalantaw kami watching from Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Si Bebs Navarro, Hortalis Baligwas. Good morning, Action Brian. Tamiyaw ko ng family Baligwas sa 6th Street. Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod. Back action. Patrol reports. Action Eden, kamay gid lang. Kumusta ang investigation? Initial? Good morning, Liwat. Action Brian, Actually, sigurado pa sa aton sining mga kapulisan ang identification ng sining biktima, pero initially intel ini siya sa Philippine Army, pero wala pa na ibaluan kung third ID bala o country o third AB sakop diri sa ato no country o second. Kag ang nagagwa diri nga pangalan Action Bright sa mga identification cards nga nakita diri sa iya, may ara nga Jimmy Peña. Ana again? Jimmy Peña. Jimmy Peña. Oo, kag may ara man siya IDs nga may ID niya sa Philippine Army nga nakaputang Sergeant Rodolfo Alimon. So Philippine Army 46 years old. Oo, nang justifiable man kuno Action Brian nga daw mo sa IDs baka nga intel siya mo. Pero mabalaan sa kung may maka-coordinate karon nga pamilya. Address. Address Action Eden. Initially, taga Davao, Action Bright. Okay. So, dayo di sa aton, ano? Oo. Ako pa rin hibaloon. Pero kung gini lang matuod niya sininga pangalan. Kay para mapalambot man o kung may pamilya nga nakabalo para ma-verify gid ang iya sininga matuod niya pangalan. So far, amo pa lang na ang gilakban sa investigasyon man diri sa aton sininga kapulisan kag hibaloon ta karon kay nag-istorya pa actually mo. May pilas Wala pilas sa Action Bright. So si doktor na lang ni hulaton ta kung anong declaration sa doktor diri kamatayon niya, no? Correct. Amo na lang kay nag-istorya na ipaman ang soko kag si Sir Sarona knowing nga may mga ay pila pa di sa daan ka mga personal nga kagamitan man sa Action Bright. Sige, salamat Action Eden. Balita sa patrol ang ka-action ni Action Eden Abosto. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Patrol report. Action hotline. Check ta karon sa Philippine Army, no? Good morning lang, naga-monitor sinima tiniyon si Sangguniang Bayan member Dingdong Severino sang San Enrique, no? Nagapanamyaw din, di ko na lang pag-mention ang ngalan. And good morning kay Ria Mayladjo, naga-monitor man. Cyril Manong, Arivalo, salamat gid. Si Noisy 1, try nyo pa check sa 10 sang LGU sa sulod bread ko kung nakalagbok siya pag abot niya kay pa-record na da. Ngalan, origin, plate number, kag arrival date. No? Sige. Let the police na lang, sir, mag-investigate gid sina. Pero thank you gid, sir, sa information. Sa imo sining advice diri sa ato. 9:30. Why na kita sa ingo pang oras sa ato nga pagpangalagad sa ngalan sa regular nga anchor man Action Artay Hupon ini sa Action Brian Morden.
nagaagda sa inyo maghilibati na karon dito guys action firing line sa gabi. Action Hotline. Nagapasalamat gid kita una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon